Gintawgan sa Digicast Negros ang tanan ng mga private hospital sa Bacolod na gudibaloon kung bala nagabaton pa sila sa COVID patients. Halos tanan, hindi na makaakomodar bangod puno na. Ang Bacolod Doctors Hospital, mga ika na sa waiting list ang magasulod ng pasyente as of 11 a.m. Sa Metro Bacolod Hospital, puno naman. Masobra sa 30 ang sa waiting list. Sa Queen of Mercy Hospital naman, nagabaton pa. Pero, ginalay na pa kay puno na ang ilang isolation rooms. Wala sila naghahatag sa numbers kag ginatawagan lang ang pasyente kung may bakante na. Ang Bacolod Adventist Medical Center, wala naman anay nagabaton sa COVID patients kay puro ng ilang emergency room kag ang iban ni sa tent. May 43 pa kapending na mga yara sa balay kag quarantine facility. Ang Riverside Medical Center, nagpagwa naman sa public advisory nga hindi na sila anay magbaton pa o mag-admit sa mga COVID patients. Pati na may mga COVID-like symptoms, inibangod ginakulang na ang ilang mga medical personnel home care service na lang ang ilang ginabaton sa karon. Sa sitig na mga hapon na pagwaman siyang advisory ang South Bacolod General Hospital nga ilan na ang maximum nga number of beds nga para sa COVID-19 patients. Ang Corazon Luxin Memorial Regional Hospital may isa na nakabakanti sa COVID ward as of 6 a.m. Sunod sa kay Dr. Julius Drilon, Medical Center Chief sa CLMMRH, nagdugang pa sila sa COVID beds pero ginakulang man sila sa mga tao kaya ang iba mga staff nagpositibo man sa COVID-19 you have to understand yes, yes, dog. that the number of beds are determined by the number of people that you throw into those beds. Yes, doc. So remember, ang Corazon Luxin caters for moderate to severe. Okay. So lain nila ka ang staffing requirement. Moderate to severe lang ang mga ginabaton sa CLMMRH ng mga kaso sa COVID-19. Kaglain man ang ratio sa personnel sa kada pasyente sa sining mga kaso. Dugang pa niya, sa nagligad pa sila nga semana nagapahibalo sa publiko sa sitwasyon sa COVID sa Bacolod pati na sa ospital. Lugang pa niya, ang Delta variant sa COVID-19 ang sa karoon na nagapasaka sa kaso sa COVID-19 sa probinsya. Damlag pa, ginsinig man ni Dr. Chris Rongo ng Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center nga mahibo magdamo pagani ang variant sa COVID-19 kag ang pagpabakuna ang munangid ang makapahagan sa epekto sini sa mga pasyente.